Kag sa number 1, 5 sa 19 ka maginapatihan NPA nga napatay sa engkwentro ang nakilalaan na. Masobra naman sa 20 ka armas ang na-recover. Padayon naman ang panawagan sa otoridad sa mga rebelde nga magbalik na sa sabak sang gobyerno. Yaring report ni Sheila Hilera Braga. Matapos ang ginpatigayon nga clearing operations ng Philippine Army sa encounter site sa Barangay Salamanca, Banwasang Toboso, kag kalapit nga mga lugar sa Escalante City, ginpasugtan ng masobra 800 ka mga bakwit nga magbalik sa ilatag sa Kabalay. Nagresulta ang walutanan kaasod-asod nga enkwentro sa tunga sang New People's Army kag 79th Infantry Battalion sadtong Domingo sa pagkapatay sang 19 ka mga ginaliga rebelde kag pagkasamad sang isa ka soldado nga naiguan sang bala sa iya mga butkon. Ang soldado yara karon sa ospital kag nagapaayo. Ginsiling ni Brigadier General Tedo Musmog, commander sang 303rd Infantry Brigade, 5 sa 19 ka mga fatalities ang nakilalaan na. Sila amo Sanday Glenmar Bacosmo, Secretary sang Northern Negros Front, alias Pat Oconsalem, Deputy Secretary sang Northern Negros Front, Rene Villavicencio, Vice Squad Leader sang Squad 2 sang Northern Negros Front, Pedro Bonghanoy alias Regine, Team Leader sang Centro de Gravidad sang Northern Negros Front, kag si Roger Fabiliar nga amo ang Commanding Officer sang Special Operations Group kag Centro de Gravidad sang Northern Negros Front. Si Fabiliar ang may 1 million pesos nga patong sa ulo. Siya kag ang iya grupo amo ang ginatudlo may kaangtanan sa extortion kag pagpatay sang 36 ka mga tawo lakip na ang isa ka pulis sa Northern Negros humalin tuig 2022, ilabi na sa mga lugar sa Calatrava, Toboso kag Escalante City. Halos yung leadership, yung core leadership na talagang na-neutralize natin. Yung secretary, deputy secretary, yung TO ng Centro de Gravidad, yung vice TO, so halos talagang yung leadership. Kaya sinasabi ko, there's a vacuum of leadership dito. Si Negros Occidental Governor Eugenio Lacson ang nagakasubo naman sa nagakinatabo. Bangod pareho nga mga Pinoy ang nagapinatsanay. Well, the Philippine Army has openly declared that it was justice served, no? But for me personally, when incidents like this happen, it really saddens me because it's Filipino fighting Filipinos. Nagpanawagan ang gobernador sa mga miyembro sang NPA nga magsungka na kang magbalik sa sabak sang gobyerno, agod sila ang mabuligan. Having said that, we continue to call on our brothers and sisters in the movement, to lay down their arms and join government. Because for those that have already done so, you can see naman that the national, together with the provincial government, has done our share to give them a fresh start. Na-recover sa encounter site ang 23 tanan ka mga pusil lakip na ang assault rifle. Suno kay Dumusmog, padayon pa ang pag-identify sa 14 kaiban pa nga mga bangkay lakip na mga foreign-looking nga mga individual. Sheila Hilera Braga para sa Digicast, Negros.